Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6:41. Mayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antis pa naman ang tanan, sinaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Melvin Chiero sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Malves, mayanda gabi. Yes, mayong gabi man si Maxon Bray, kaginiato niya pinakuling nga lakat sa panahon na Pebrero 22 tuig 2020, Sabado nga gabi. Sa gyapon wala kita sa mga low pressure area sa atong Philippine Area of Responsibility. Northeast monsoon o kunamihan ang nag-aapekto sa Luzon kag Visayas. Maka-experience sa magalumon niya kalangitan so buman may mga mahina lang ang mapagulan nga dulot naman sa amihan ng area naman sa Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Aurora kag Quezon, kag ang Bicol Region sa buman Marinduque, Oriental Mindoro, Romblon, Samar Provinces kag ang Panay Island mangin maglugalumon man ang kalangitan na may mga mahina man yung mga pagulan. Ang Metro Manila kay ibang nga bayan sa Luzon kag Visayas maka-experience ang kasarangan nga panahon magluwas lamang sa mga isolated kag mga mahina man yung mga pagulan nga dulot sa gyapon sang amihan. Ang Negros Occidental lakip na syudad sa Bacolod maka-experience kita sang kasarangan nga panahon kag mitinion lang nga mangin maglugalumon naton kalangitan kag mga mahina man yung mga pagulan. Kasarangan tubtubay pagmadlos nga hangin gikan sa namin na nasidlangan ang naga-impluwensya sa kabugusan sang probinsya kang kadagatan may kasarangan tubtub mabalod kag inidelikado sa mga magayagmay nga sakayan panagat. Ang adlaw nagatunod alas 5:57 ka magabutlak alas 6:06 buwas sa aga. Si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamong salamat ka mayong gabi sa luwat. Sir Melves? Yes. Anong probay lauman kita nga medyo maulan-ulan man kon kaisa like nga buwas o next day, Sir Melves? Super ko nato lang taon sa aton na base sa aton nga satellite image nga aton nga 3 days forecast naton. Sa gyapon maki-experience kita sa babugnaw sa gyapon nga klima bangod sa aton amihan ka mga light rains gid lang.
Aha. Dire sa area sa Negros Occidental bangod sa gyapon sa amihan. Aha. Sir Ma'am, salamat mayong gabi. Salamat, Action Bright, kamayong gabi. Salamat. Yes, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Arang ulan-ulan sa gihapon at mayo gid man na. At least mabulubag nawa ng aton sining ulo kag palibot. Kag syempre makakasdang yabok bala no sa aton sining dalanon kag kuana pamunyag sa aton sining mga tanom sa mga kaumhan mga kaksyon. Reminders naton sa mga utod ta nga nagapuyo sa higad sang baybay sa dalom sang taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan alerto lang 24/7. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na. Subong nga adlaw, Sabado na kita, Pebrero 22, 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag likes mga kaksyon. Mayaraman kita sang YouTube. Type mo lang direksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web na to, bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. So may mga Twitter account na follow lang Aksyon, Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton kag viewers sa mga gabi, ang aton sining opinion survey para sa Aksyon Firing Line. Opinion mo, i-firing line ta. Ang survey subong nagagawa. In fact, gusto ko ni Tani ihatagan tiyempo tonight galing kay ang aton sining mga resource person bla medyo alang-alang on Monday on Monday, pero subong nga gabi pamangkot ko na lang sa inyo nga daan. Sa survey nagagawa makaksyon diri sa pungsod Pilipinas 10 to 14 years old karon nga mga kabataan ay nagabululusong na. Ano ayhan ang pinakarason sini? Abi paki-text dira sa inyo sa mga cellphone kay ipadala sa 0938-225-5017. Sa mga viewers naton i-type lang dira kay basahon ta nagkaron plus ang inyo sini nga mga greetings. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. On board na tob las 9 ang takna sa nga gabi. Set back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala mga dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong nga gabi. Ang driver sang auto makaksyon nga ato bala na aksidente sa manapla kahapon sang Kagahon nga nagpatay sang 4 gintanan ka mga persona ginhilway na sa custodial facility sang Victorias PNP. Siyempre, basta wala tagreklamo ang kaangay siring hitabo, ang driver ginapagwa ganiya pagkatapos ang 24 oras nga ginatawag nga reglementary period sang isa ka driver mga kaksyon. Kaya hindi man na pwede, hindi mo siya pagwaon, kay pwede man na makasuhan ang polis kung hindi mo ni siya pagpagwaon kag patiniron mo na nga tapos na ang period sang iya sining nga pagkusturi. Aksyon Firing Line. Samtang maki-update man ta karon sa Victoria City makaksyon kon nadumduman kagabi atong natampukan sang sinako-sako nga kalamay ining mga kargador, isa patay, duha diri ang mga pilason. Kumusta balang investigation sang kapulisan? May ara bala diri sang pasakaan sang kaso? Aksyon Firing Line. Ano gibla ang matudtod nga istorya sini? Although nga ti makabig naton nga aksidente man sa gihapon. Aksidente man gihapon pero kinahanglan nga i-check gid sa kapulisan kon ano giblang pinakadalom sining aksidente kagabi. Aksyon Firing Line. Kan delikado man ni sa mga utod tag reaction J nga nagatrabaho no sa mga kargador bla sa mga puerto. Ini blang nagapanghakot da sa mga bugas, nagapanghakot sang semento, nagapanghakwat sang sinako-sako nga mga abuno, kag iban padra nga mga kargada. Grabe pala kakapoy ni sang ila trabaho, kung kaysa kadelikado pa kay hindi niya basta-basta na nga pila ka sakong ginahakwat nila sa bilog adlaw, binukid nga mga sako-sako na dang ginapangkahakwat kinakuha nila. Aksyon Firing Line. Sa mga auto naton nga mga kargador sa puerto, kargador dira sa mga milling companies, mga kaksyon, no? Sa mga pagalingan sang tubo, no? Maghalalong gid kamo, no? Hindi gid magkampante kay ang aksidente unay sa tawo. Sa iban nga balita makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad, resulta o kon Mayor Istrao
Ernesto Strauss ang hinubaan, ginapanginwala ang nagagwa nga report nga nagsaylo siya sa isa ka political party mga kaksyon. Klayo pa sa 2022 daw may mga pamolitiking na haw. Iklaro, tanibi karon kay Action Eden Abuso kung ano ganyang istorya regarding sini. Kabalo kang politika, tuman ka imon. Subong amiguhay ka mo, buwas hindi na kon politika na ang magpatunga. Action firing line. Mayara pag na iba niya nga ginapapatay, yan mo, tungod lang sa politika, abe, kita nyo na, no? Action firing line. Sa ibang pangabalita sa Negros Occidental, resulta sa test mga kaksyon ginpatigayon sa mga isda nga nagkalamatay sa suba sang hinubaan, ginahulat pa sang alkalde. Basi may mga kwa na to, may red tide dira, nga nagkalamatay, no? Tod, no? Tabo tuman. Samtang 11 ka mga persona sa duha ka mga barangay sa syudad sa Bacolod, persons under monitoring o kon PUM, bangod sa coronavirus disease, suno sa tagpamuno sang task force, mga balkita PUM, mga persons under monitoring, ini sila, may mga travel history iniguro. Samtang si Lady Gles Gonzales so nagapati nga 85% ang kahandaan sa Bacolod sa no segregation, no collection policy. Litas si mga kaksyon on March 1. Amoning pinakaliwat, umpisa sa pagpatuman nga hugot sining no segregation, no collection policy diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Kinala umantay ni kung ano gidla ang mangin dangtan sini kay last April 1, 2016, amo man ni ang statement kinabatian ta gikan sa mga public officials na sa Bacolod ti hasta subong way gid matigayon. I understand nga ngining mga utod naton nga mga opisyalis sang syudad hindi man basta-basta nila nga overnight matigayon gid man inibangod kung wala sang ginatawag nga cooperation sa mga pumuloyo ti anhon alangan mismo mga opisyal tamong magpanghakot ka mag-segregate siri. Action firing line. Meaning may ara sang proactive nga ginatawag, may ara sang vice versa nga ginatawag. Balos-balos bla, no? Trabaho kada kay trabaho ko di. I am pretty sure nga ini mga plans ta for Bacolod, for Bitter Bacolod, matigayon ini. Pero kung si opisyal man lang yang gatrabaho, then the community way man niya nagasapak man pawarat man dire pawarat didto sigurado gid ko di ganang pusla ng mga plano ni. Action firing line. Kabay pa sa Marso 1 kay ang pamuno sa task force ngini Vice Mayor Elced Familiaran basi siguro katol na ning ulo niya nga doon di gid magtigayon ini ati subong basi tuturo niya na gid paghatag sa mga kunano nga mga penalties kung kinanglan. Action firing line. Pero kung tuyo naton nga magdami aton syudad, bisan way na penalty, gani mo mga utod ta, upod ta sini, barangay officials, mga barangay kagawad, ta kapitan tada, intra-intraman ka mo, hindi lang paghulatan 15-30 da nga mo nang ginahulat nyo. Action Brian Borden. Action firing line. Balikan ko na karamag aksyon sa aton sini nga pagpangalagad aksyon Radio Philippine Standard Sam Lasay 51. Dire kita nay sa mga dalagko nga balita sa lokal mga konasyonal makaksyon. Hintok-hintokan tiri mga balita man sa nasyonal no. Kay kadamo man dan sang dalagko nga mga balita sa nasyonal. Didto iya sa kuano sa NCRPO National Capital Region Police Office pakamalaot sa mga sektor ang ginpatigayon iyang profiling sang PNP mga kaksyon sa mga Muslim nga mga estudyante dito iya sa Metro Manila. May mga high school, mga college students, kag mayara man sang mga nag-eskwela sa universidad, pribado man o kon pampubliko dito sa Metro Manila nga pinangtipon sang PNP. Ang ini nga mga Muslim brothers and sisters naton bangod nga luyag sang PNP nga ipatuman lang ang update sang statistics nila dito sa Metro Manila. So ginbatikos ini makaksyon sang mga sektor nga nagakahangawa sila sa seguridad sining mga utod ta nga mga Muslim. Action firing line. Pero ginklaro diri ni NCRPO Director nga si Dimol Sinas ang ginpatigayon nga profiling isa gid lamang ka peace initiatives sang kapulisan. Kumbaga wala sang
ginatawag naton kabalakang huna-hunaon diring mga ginikanan kag pamilya. Kay luyag nila nga mabutang man sa seguridad ining mga kabataan. Kay base ko no, dalabla sa mga terorista kung kaisa, mga jihadist kag mga extremism nga matabo mga kaksyon, so ginsecure sang kapulisan ang ini nga mga utod ta nga Muslim. Action firing line. Kalikiti mo na yung malikawan ang pagduda, no? Kiti Muslim, pulis, na muna bla. Hindi malikawan pagduda kay daw gina-appointed out lang nga sila nga ano gid abing rason. Action firing line. Ratulaton tanay kung ano gid man ka-aksyon ano ang resulta ni samtang sa iban nga balita, no? Ang National Bureau of Investigation nagpasaka na sang kaso murder batok iya kay PCSO board member nga si Sandra Cam sa Camgid. Action firing line. Ini matapos mga kaksyon, way labot sa iya dalasa pa ding bata niya nga si Marco Martin Cam, mga kaksyon. Kag 5 kaiban pa, no? Sa rin, inisya or sila among ginatudlo sa pagpatay sa kay Butuan Masbate Vice Mayor Charlie Yuson last October 9, 2019. Action firing line. Ti si Sandra Cam, kilala nyo na niya, no? Kung sino ini siya, sikat ini si Sandra Cam. So, kaso murder ang gin-file and kangaas lang ginatudlo, abi, no? Nga nagpapatay or nagpatay sining kay Yuson because ang ining si Martin Cam makaksyon nalutos ini siya sa anak ni Charlie Yuson, nga si Char Max Yuson, sa pagka-vice alkalde sa nagligad nga eleksyon ti ang sa likod politika. Action firing line. Tiyan mo na makaksyon nga daw natumod gini siya nga sila ang suspect sa pagpamatay sining nasambit yang nga grupo sang vice mayor. Sa Jano ti board member pa naman ini siya sa PCSO. Tiulan tawon tani abi kung anong lusot sini abi. Depensa man sila kung ano kay tigin failan kaso. Action firing line. Samtang update kita sa coronavirus. Action Radyo Bacolod. Action Radyo Bacolod 2019 Novel Coronavirus Update. Maki-update lang kita maka-aksyon sa coronavirus. Kung kumusta na ang sa Sirimat Tinion ang dire sa pungsod Pilipinas mga kaksyon siring nga adlaw, no? Kay ti ginasunod taman ini para makabalo kita diri sa pungsod Pilipinas may ara sang 30 ka Pinoy nga halin ni sila sa Wuhan, China. Ang pwede na makapauli sa ila sini tagsa-tagsa ka mga puluyan matapos ang pila ka adlaw nga pag-check sa ila. Kag may napulo pagid, no? Nga dira dis lagin butang sa Athlete Village, Kapas Tarlac, mga kaksyon. Kag ining pulo amo ning mga Health Emergency Response Team o kon HERT mga kaksyon nga upod man sining quarantine. Sa rason nga mga sinimana may 400 ka Pinoy nga sakay ato sila sa MV Diamond Princess iyang cruise ship dito sa Yokohama, Japan. Ang madalo naman pauli diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. So, ini sila makaksyon, dito may mga nakitaan ni sila, no? Nag-positive gigani mo. Sa ginatawag na to ng iban din mga 40 plus sa coronavirus disease mga kaksyon. So, magpalauli sila diri sa pungsod Pilipinas. Nagalaom kita nga pag-abot diri, mabutang gid gihapon sa Mayo sila nga kahimtang. Action firing line. Dito ya sa pungsod China makaksyon, ang patay. Oh, grabe na, no? Do kadamo na gid sini, no? Don't. Ang patay, you know what, people, kung ari ginabasa ko sa Matinion, mga 15 hours pa lang din nakaligad, o 16 hours na nakaligad update sa Nedri. Naglambot na 2,345. Grabe nga patay, no? 2,345 ng patay. Dala na diri, posible, why did I indicate abi, ang napatay mag-aksyon nga tatlo nga sagwa sang China, ya, nga may isa to di sa Pilipinas, sa Hong Kong, kako di ka magsala sa Japan. Correct lang ko na, no? Kaya nalipat naman ako.
So, 200 o kung 2,345 na. Check ko lang niliwat, pero amo ning gagwa nga report karon dito sa international mga kaaksyon sa nagkalamatay nga mga utod naton dito sa pungsod China. Grabe, no? Halos adlaw-adlaw abigasaka, hindi lang kay 50. May ara gani sa bago nga 87 naman nga may coronavirus cases mano gina-monitor man. Minano na nga sitwasyon man kadelikado, no? Dito sa ila daw grabe na gid ang sitwasyon nila. Una sa balita, una sa aksyon. Amo man lang update naton gamay baw nagadako iya ang nagadamo rather ang nagkalamatay sining nasambit iya nga coronavirus. Action firing line. Sige, kabay pa no nga dason nga mga binulan o dason nga may nadlaw kun tani why na no mauntat ning kadamon sang nagakapatay bangod sining coronavirus disease mga kaaksyon. Action firing line. Lasay 59 diri sa pungsod Pilipinas karon isa sa dako nga isyo amo iya ang pastillas gihapon no ining pastillas gihapon nga skema dira sa Bureau of Investigation Action firing line. o kon Bureau of Immigration kag dira man sa Ninoy Aquino International Airport mga kaaksyon batok sa mga Chinese national. Action firing line. Nga ini sila ang ginvulgar sa nagligad nga adlaw sa Senate hearing ni Senador Riza Hontiveros nga may ara sang mga suhol, may ara sa mga tara nga ginabaton ang pila ka mga opisyal sang Bureau of Immigration. Agod gid lamang nga makasulod diri sa aton ining mga kautoran ta nga mga Chinese national para magtrabaho sa ginatawag nga Philippine Offshore Gaming Operators o kon PUGO mga kaaksyon. Sa ihibalo sa aton si matag palamati ining PUGO nga ini wala na ta naging pasugtan to sa China mo kay ti illegal. Pero tingala kita nga diri sa pungsod Pilipinas iya ginapa-enjoy tiri mga Chinese national ngini. Action firing line. So, nadakpan dito sa video makaksyon nga nagkuha, isa man ka empleyado sang BI o kon Bureau of Immigration nga suno sa iya, hindi niya na maagwanta pa kag ginakonsensya na siya sang padayon nga pagbaton sang suhol, no? Sa mga pila ka opisyal sang BI nga ti nagasinulod diri amo ni mga Chinese national nga kung isipon mo, kulang man gani sa mga dokumento nga nagasulod sila dire sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Tinagligan nga adlaw tuman kadamo na sa mga nagatrabaho or official sang BI ang pinangkakas na kag ang ilang status sa buong Navy na, no? Hindi Navy nga kundi nag-floating status sa sila galutaw-lutaw. Action firing line. So, sa sinimat tiniyon magkaksyon, ang pila ka mga kongresista naton, may mga tikang na ginahimo. Actually, dugay na ni dapat mo. Kay dugay na ni... imagine mo ning pugo nga ini, amo ni siya nagdala diri sang grabe nga kriminalidad sa pungsod Pilipinas mo. Labi na dito sa Metro Manila, kaya daw dito gini Cebu, Miaraman. Action firing line. Mga kidnapping to involved sa mga Chinese national. May mga Chinese national nga nagpatigayon sang prostitution diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Amalain pa diri kay ginahimo nila nga mga kapling iya nga ton pa nga mga kabataan diri nga daw ginapili lang nga pagkaon inis la kung gusto nila nga mag-usar sa mga kabataan. Ang mga kabataan naton nga ti inang wala man sang ibang nga dangpan nga makakwarta, kapit man sa patalim, gapauyat sila sining mga animalistic ini nga mga Chinese national kag ginapausar sa mga Chinese national man sa presyo nga nagahilisugot sila. Action firing line. Igo matukiban mga kaaksyon nga ang iban nga mga nagasinulod diri sa pungsod Pilipinas nga mga Chinese national ay susko may mga kaso kriminal kag kaso nga katuntuhan dito sa ila pungsod. Action firing line. May lang kay nabukaran ini sa Bureau of Immigration, no? May aras ang tao nga nangahas nga nagpanugid nga ti amo ning kakatabo ti didto sila ganigro mga wanted ini sila. Pero diri sa aton ginahatagan ta sila tsansa nga makalayaw nga daw sa wala lang sang kontra mga kaaksyon. Action firing line. So ining pugo nga ini kadako gid sang disbintaha karon diri sa pungsod Pilipinas. Bangod ang halos nga nagatrabaho di sa nahambal na naton mga Chinese national man sa gihapon. Action firing line. Kay ti
silang gitagaan diri sang prioridad angot sini mga kaksyon. Action firing line. Now, ang paglantaw diri gani sang mga grupo sang mga labor sector naton nga ang ining pugo nga ini posible nga makadala pila ka adlaw sang problema gid sa pungsod Pilipinas kon sa mas temprano hindi na ini matatagan pa sang solusyon. Action firing line. Isa na yung ginalantaw nila kag ang gobyerno nag-liberalize na magadi sa importation sang bugas. May mga sugar industry pa kita nga problema karon ang ining importation man. Kag ini balang 100% posible nga mangin foreign ownership makaksyon ang aton sa nga communications, transportation industry, ang mga utilities naton nga mo manigani ang aton nga gintopiko kagabi. Action firing line. Ang ginakulbaan diri makaksyon ang ginatawag nga labor import liberalization policy, no? Kay base syempre amo ni siya mo, no? Kag posible kun matigayon ining gitawag naton nga House Bill number 78 nga gin-discuss ta kagabi, ini may connection nga pwede maka-invest mga kaksyon ang mga foreign nationals diri sa aton. Ti base tanan base puro Chinese national ining makasulod pilak adlaw diri sa pungsod Pilipinas kag hindi talampunggan. Action Brian Morden. Action firing line. So ano bala ang mga kabalaka karon diri sa aton sining labor sector abi? Kagabi ang interview naton the Vice President sa mga sang board sang Central Negros Electric Cooperative. Kagin plastar to gabi ni Mr. Roy Cordoba makaksyon nga alarming ang ining House Bill 78 nga ini. Kay kun matigayon sa nambal na naton ang una nga mapiktuhan of course mga konsumidor kag mga laborer mismo. Action firing line. So dili naman kita abi sa mga hanay abi sa mga labor gid abi hanay sa mga sektor abi nga amo ni sila iya ang nagapangita sang way kung paano mabuligan ang mga kung kaysa na displace nga mga utod naton sa trabaho. Susubong ang programa ni Presidente Rodrigo Duterte nga padamuon ang ginatawag naton trabaho. Pero kung kaisa tingala kita damo ta mga OFWs, mga DH nagakadto sa iban nga pungsod, kita diri nagapasulod man kita sa mga foreign national nga nagatrabaho. Action firing line. Why not abing ang taga diri na lang patrabahoon sa ginatrabaho nila? Amo nila ko nga question dira. Anyways, Online sa firing line. ari sa aton sining linya Sir Winnie Sancho sang gawa. Sir, good evening. Yes, Brian, mayong gabi. Labi na gid sa aton mga workers kag mga OFW nga nagapamati sa tema programa. Aha, grabe subong ang isyo sining pugo-pugo. Do ka namin ipang full pugo na pugo. Bangod sini Sir Wendo kadamo na gid nagasidulod diri sa aton sa pungsod Pilipinas nga kontani ang trabaho nila ni basi masangan man ang ang trabaho nila nga ini nagahatag pag kung kisa ka alarma sa aton diri. Magluwas sila sa pugo, may pila man ka mga trabaho di nga nagatrabaho mga Chinese national nga ti pwede man ti mahatag man sa Pinoy. Aside from that, may mga issue pagid behind sining nga kamo may mga tikang kamo ginahimo Sir Wen sini matinian. Well, in the first place, Brian, kung madumduman naton, sa pagsugod pa lang sini nag-upuner na kami siya tungod bala sang pagbaha sang mga Chinese tourist no diri sa Pilipinas nga nangin alagyan nila no para mag-ubra sa mga pugo industry. Daw ang akon dira nga ang amon pagid ginaupuneran dira nga ang ginatawag nga visa upon arrival no o kung buwa nga ginatawag nga tiway na kinanglan mag-apply ka visa lang sa China kay pag-abot mo di may visa ka na. Dire kaya ma-apply visa? Yes, tagay katuwa. Paano matagaan sang working permit o kung alien na tawag nila na certificate of work kung isa ikaw ka turista, no? So, gani naglupok sa kwan sa Senado, pangunahan ni Senador Risa Hontiveros, ining ginatawag na pastilya sa modos, no? Nga sa diin, ginaligar nga may, kung sa Tagalog, may kalakalan dira sa Bureau of Immigration. Kay Manti, oo. Ka matuod man paano daw kadali lang blaya makadto ka di turista
dali kay maubra ka sa kwan sa Pogo, no? So if the price is right, ang mga ginatawag nga mga entry requirement is accessible and available, no? If the price is right. So no, sa mga aligasyon daw 10,000 ang bayad sa isa ka turista para nga wala na damo gamo, no? Masulod siya and then gina-facilitate mo isang mga sindikato man nga mga nga mga travel agency. So ang in the process, Brian, ang amon punto nga the Filipinos are being deprived, no, of the work that supposed to be for them. Kundi ginkuha na ini sa mga Chinese, no, gina-discourage, nagigaya namon ni una ugaling kiti ang gobyerno ang ginatanaw taxes mo. None. Karon mo niya gin-consider ang social cost, no, like prostitution, gindala di sang mga Chinese involvement, kidnapping, wala abot sang kidnapping, ti mo nabi gambling, no. Kaga ti ang proliferation sang mga illegal activities kay it was found out, Brian, na kadamo uglis mga convicted gangster sa China yang nga nakalusot pa rin pa di sa amotong ginmuno ko kay Indang ang iban din mga kriminal pa nito. Siya amak mo na yan, no? Aris Ladia kag sila ni siguro ang pasimuno sa mga sindikato nga mo ning nagaproteksyon, no, sa prostitution, gambling, and kidnapping. Imagine mo, Sir Wen, ginimuan or ginhatagan pa nila ubra ang kapulisan tadi nga magpanakop ka magbantay sa ila nga sila lang kung kisagan sila mismo ang nagainaway bla? Ila man lang na, no, mga mga activities kasi ang bottom line dira nga they had not only abused, no, our hospitality, pero ginsuhot nila ang aton bala nga sistema nga vulnerable nga daan sa sa corruption, no. Siling nila kuno ang ginalinan sining corruption sa Bureau of Immigration. Kay ginuntat ko ang overtime siya do mo na yaga flimsing raton. Wala sang overtime nag-involve kay mo sa tag-gismil kada tao nga panukot, no? Overtime lang, i-sacrifice mo gidang imo sa nga trabaho da bilang opisyal sang BI do kalayo naman na Sir Wen. Aton niya ilaya patutudunto lang gid ka gusto nang ginili mangkurap ya gid sa pinakasimple nga pagi, Sir Wen. Precisely, no? Kalarming glass ni Kagti makita naton kadamo naman sa mga insect nga ginapangdakop, drug, prostitution, gambling, daw wala man may natabo sila, no? Dawari man sa digyapon. So I think it is high time na dapat palayason na ding mga undesirable illegal pogo workers. Kabalo man ang gobyerno, Brian, they are the most notorious tax evaders mo. Ang mga pogo operation, kag ini mga pogo workers, we're losing billions of pesos, no? Kay deliberately, wala sila gabayad sa taxes, ilaya, i-deport man lang sila mo. Why sila gabayad taxes, ilaga ni negosyo ngay bandi, why man gani na, pero okay man lang. Amo na ang hindi na akong maintindihan kay ginapamatukan naton ang exodus ang Chinese workers in the Philippines. Kagti tungod lang sining COVID-19, amo nga daw nauntat, no? Ang pagsulod nila di sa Pilipinas kay kung wala COVID-19 kag wala sang travel restriction siguro damo-damo na. Oo. May Chinese invasion na sa kwan mo sa Pilipinas. So you see, Brian, how unfair it is, no, for the Filipino workers. And it is just like saying gin-exploit kita sa mga Chinese. Kaya natin man yung mga government officials, labi na gid sa Bureau of Immigration. They are looking the other way, no? Tungod sa sining nagakatabo, may lang gani kay gin-expose ini ni Senator Ontiveros na may pastillas mudo scheme gali, no? Na ginakuan sila, grease money, no? Na ginatawag. Karon ang pumangkot. Kaya ni matabo sa mga BOI nga involved, no? Tani, kada mga Chinese, mga sindikato nga na-involved.
tani dapat i-expose ini sa aton gobyerno para bala mahibalaan tagid ko ano kadalom siya kay siling ni Secretary Guevara Aha. nagasuspetso siya nga may sindikato kuno nga na-involved diri sa BOI. Ti sino ng sindikato na? Pinoy na o kon foreigner man? Ako ya sigurado ko mga insik kinaya kay man sila man lang ang Kabalo sila. sila man lang ang manami maghampang sining mafia nga style mo. Kung may ara manggit Pilipino nga na-involved do mga alalay lang ni ang Pilipino but Sulugoon? the worst is Mm. nag-expect kita nga makalikom tani isang dako nga pundo Aha. para sa aton nga taxes. Aha. So, ang guaya, ang aton nga ang nagresulta, Mm. immorality, gambling, kidnapping, Mm. and all the worst thing that could happen to a country. Uh-huh. Ang kailinit, Brian, kay it is being perpetuated Mm. by foreigners, Mhm. no? Not by Filipinos. Aha. So, pani, isa ini ka concern that should be given due attention no, by the government. Sir, when kagabi na-interview ko si Sir Roy Cordova sa Board of Directors ng Sineco, may connection ba sa House Bill number 78? I don't know kung kwan ka sini, may diya ka sini, no? Hindi ba lang hatagan tsansa ang mga foreign national, mangin owner pinakadlaw sa pinaka utilities, communication, land transportation, and others. Anong inyong natikang nimo sini subong Sir Wen? That is why ganyan nagsiling ako, Brian, no, nga hindi lang kay rice tarification law, no, nga gin-liberalize ang aton nga ugas. Ita sunod sini ang sugar import liberalization. Mhm. That is why nagsiling ako nga ang labor, no? Labor is being Liberalized. mag-undergo man dyan sang ginatawag na liberalization because it is happening now. Hindi ba? Ang mga insik ari na di nagpunsok sa Pilipinas. Mhm. Plus, sanggin mention ni mo nga tagaan 100% ang ownership ang mga foreigner, then it is an indication nga ang policy gilis ang gobyerno ti surrender ang aton mga vital industries like communication, ining telecommunication, tapos transportation. None. I-liberalize na nila ang tanan, no? Ang industry, workers, sugar, rice, and all of these things, no? All in the name of getting huge money from this venture. But in the process, sa ako niya pagtanaw, as a labor advocate, Brian, this is a sellout. Not only of our rights as workers, but as well as our rights as Filipinos. Yes. Ginbaligya tanan ni ang tanan-tanan ano na lang mabilin sa aton. Yes. Isang dignidad ta dula na, Brian. Amo ning natawag naton basi pila kadlaw ay naging demokrasya sini kay halos ang dalagko nga mga institution kangay sini daw hindi na kita manag-iya kag basi matabo sini pila kadlaw Sir Wen kita na lang gidya ang mangin sulugoon dis Pilipinas ang aton ko galingon mismo nga negosyo. Kaya mo ganina, we will become slaves in our own country, no? Kaya man kung mapanilagan na ni mo, Brian, ang mga Chinese siya ginapa-eskwela para mangin employer mo. Ang mga Pilipino yan, nag-eskwela kita para mangin employee, no? Kaya ang isa pagka hindi maayong development dira, nagreklamo ang gobyerno nga ang isa sa mga network dire nga ara subong silite ang issue nag-issue kuno sa PDR kag gin-issue sa mga foreigner no hindi man gani owner but then at the same time naga-propose sila sang bill nga 100% ang ownership sang aton vital industry to balikan ko si Sir Wen Cinematic Action Nelms. Nautod si Sir Wenny Sancho, daligid lang. La 7-17 nga gintakol taning isya mag-action because nga naga-involve kinadiri ang community. This is public consumption. Kita na tanan ang involved diri labor, ang investors, negosyo, kag ang pungsod Pilipinas mga ka-action. We have Sir Wen utod kita. amo lang to nga ako nang bulb lang nga ka inconsistent ang gobyerno.
kay gina-question niya ang ABS-CBN na nag-issue ko sa PDR Aha. na sa foreigner. Mhm. But yet, here comes a bill na gina-advocate nila nga 100% ang ownership foreigner. Foreigner. Pero, ano na yaman? pero Sir Wen, separate sa mo. Sa sini, mga utilities, kagin mention naton nga land transportation, communication, sa broadcast industry naman niya, may ara gin man to si dalom sa 1987 Constitution nga bawal gin man niya mangin part ang mga foreign national servant. Amo nang amo magani pero hopefully it will not come to that point. Kaman kung isa ang gobyerno ang yampang labrayan, they're changing the rules at the middle of the game. Anytime pwede mamindahan eh. Oo. Dason ang daw naga-prevail wala kay hindi na rule of law, kundi rule of majority. Of the law of the ruler. Abi ko. Amo nang siling sa isa ka taga-Yupin niya, why na rule of law? Kuha na lang ining law of the ruler. Tiyati, kuha na lang tani, tiyog na lang tani, podopod na lang tani sa Agos ni, damos na. Hindi niya pwede sa aton niya, Brian, nga may nabilin pa bala nga prinsipyo o kung self-respect na ginatawag. Like what we are talking now. This is an issue of nationalism Yes, yes. Ano na lang karon to yaman? Puro na lang ni amo ta insik man, labanan employer insik with all due respect sa mga Filipino-Chinese nga rin na diyan. May lang amo ko diya daw pure giniyang Pinaya si Ma'am Nuna. Kiti amo na siya bala nga wala na kita sang panindugan nga mabilin sa aton. Yes. Maabot ang adlaw pamangkuton kita sa aton mga kapuan sa uli kung ano ang ginhimo naton. Why? Sa tion, no? Sa tion nga gin-invade kita sa Chinese economically, gin-exploit kita. Correct na, Sir So Wen? I hope mangin wake-up call sa aton mga nagapamati, naglabi na gid sa mga Pilipino nga may ara pa ginatawag na feeling of nationalism or love of country, no? Because this is very important, especially to the labor sector, Brian. Pila kadlaw tol Sir Wen, ano? Nga ton sila kapuhan mamangkot baw. Wag ka mo nagpakigbato sa una nga ginaamo na tani sa iban nga pungsod, ginaamo tani subong kami na subong mga tubang sini. Do mo na Sir Wen, do kay guya atubang sila no mambal ka tuod nak, do kami may na bato sila. Gali ko isipon ta naman ang pumuluyo nag-ideya. Gali way ka man ginasapak sang gobyerno kung kaysa Sir Wen bisan maglumpiga kanada sa dalan. Correct no, te amo na bala hindi ta mag-renege sa aton duty kay man ini nga issue, Brian, dugay tanay na ginaistoryahan sa inyo mga station Pero it would seem to appear that we are merely a voice in the wilderness, no? ang aton mga manifestation fell on deaf ears, no? Amoy na ang kasakit, but sige unta lang nga pagpangop sa aton mga utod kag sa aton mga membro sang ubon pangabudlay nga hindi gid naton paghihatag ang aton trabaho kag dignidad sa mga dumuluong nga nanginhalit sa aton banwang Pilipinas. Baka namin sa discussion ta Sir Wen, ano? Nakabulig kita sa pagpahangop again sa pamuluyo kung ano ning magkakatabo subong diri sa pungsod Pilipinas kay kung kaysa inablang ang ginapinsar sa mga utot ta Sir Wen paano makakaon 3 times a day daw nalimtan naman lang kung anong sitwasyon ta subong. But tonight, maybe siguro, nahatagan sa sangkasaragan ka nagkakaroon sa gabi, manghuna-huna man sa tuod gali, no? Amo na nang katabo sa Pilipinas, gali sumong, duway tikbalo ba? Correct, kanong duman ko si the late Senator Ninoy Aquino. Anong balya, where is love of country? Where is patriotism? Kaya kung madula na nga moral values, Brian, sa aton tagitusoon, wala nakita sang nagalakat lang ta market value, no? Grabe, no? Pero, kung ang aton nga panintugan na kuan ining to consistent to regardless of the consequences hindi kita mahuya sa uli kaya ang aton mga kapuan masiling ang akon tuya luluya nang tigwa gito siya nag-away gito siya sa aton mga prinsipyo
that is why we should follow what our forefathers did to fight for our freedom and democracy. Sige lang, Sir Wen, kaya dugay ang Visiting Forces Agreement. Wala naman, kung matigayon gini. So, independent kita. Daw nagabato kita subong sa sinang sa sitwasyon. Oo, di ba yung mga balita? Oo, daw mo sila. Sir Wen, salamat may gabi. Good evening, kag salamat man, Brian. Yes, mabuhay ka, sir. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Pwerte, no? So, kung pa-explain karon ta si Sir Winnie Sancho, grabe galing gakatabo karon diri sa pungsod Pilipinas. Kung mga negosyo, economic, involved sa komunidad, kita, tanan, grabe galing kakatabo. So, nga daway kita ideya mag-aksyon, ha? So, ini sila yung mga labor advocate mag-aksyon. Ang trabaho nito, gina-check nila ng sitwasyon sa Pilipinas, labi na nga need naton yung trabaho, kinanglan naton nga makakaon kita thrice a day, naman ang ilang ginahimo mo. So nakita nila nga may mga ginios-gios subong, nga kung kaysa daw blind ang pumuluyo. Action firing line. Kaya mo nang ambal ko sa inyo, nga dapat mangin alerto gid kita. Apisar nga sako kita sa matagadlaw nga taran sa paghatag sang pagkaon sa pamilya ta, but may salang kaminuto, gro, pila kaminuto da, ulo update man kamos palibot ta, kay bisip la kadlaw, kibot lang kita, hindi na kita nga panagiyablas Pilipinas. Action firing line. Di subong gani, kung isipon tagid, halos iya nga mga kwan, halos iya nga mga lagko nga negosyo iya, negosyo diri sa pungsod Pilipinas, mga gauyat subong, di naman niya gani kwan mo, mga Pinoy, kundi mga inchik man. Action firing line. Amo na nga sitwasyon mga kaksyon. So kabay pa nga pila kadlaw mabuligan tagini ang Pilipinas pagi sa aton. Ang una nga bulyada mga kaksyon sa balitaan dulong sa aton sang ginatawag iyan nga Mighty C kag summain Zanton Plus Herbal Capsule. Ang Mighty C Zanton Plus Herbal Capsule aga udto kag sa gabi mo nga aton nga tirahon sa lawas ta para mabako dinhi kag layo kita sa naman nga sang balatian. Action Brian Borden. Action firing line. Pagbalik naton karon dugay-dugay mga kaksyon, gusto ko lang i-update no sa patrol ang Bacolod City Public Plaza. Kay kundi gina-rehab na subong, aside from Congressman Greg Gasataya nga nagpa-rehab da kundi ka bagsalad daw 10 million pesos, check ko lang karon, may rehabilitation na subong nga 23 million pesos mga kaksyon. Damo sa nagapamangkot diri subong kung kumusta na ni. Damo sa kon ano na nadangtan, dira pila na ka porsyento bla, duway naman ko kalagaw abi sa plaza publika sa syudad sa Bacolod mo. Ano naman yung sitwasyon sa plaza subong man, basi makakuha litrato ang patrol abi, ipakita ta sa aton mga viewers kung tahob na bla, worth bala ang 23 million pesos sa pag-rehab sining Bacolod City Public Plaza, do sobra 30 milyones na no, kung isipon tagid, pero no, sa diri sa syudad sa Bacolod, tino kadako bla, pero ina nga budget ang 23 million pesos. Explicar ko sa inyo kung dinahalin kung nga ang Bacolod City Public Plaza gid nga kadamo man sa dapat nga i-rehab diri sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Karon na pagbalik naton sa aton sini nga pagpangalagad. Standby. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line.
amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:38. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagan, gina-endorso tagid sa inyo ang DTX 500 mga kaaksyon. Amo ning dako bulig para mapa-lower down ang inyo siring level sang sugar nga kausa siring diabetes sa pila kadlaw.
Ang DTX 500 kompleto man sa management liver detox. Giban pedra nga mga problema sa imo sining lawas, mag DTX 500 na. Action firing line. Antes kita sa mga report, ginayota sa action on karon manamyaw ta di annexionan ha. Kalma lang ang imo sining kwandira power. Kay may gabilang kay Imorej Buya, naga-monitor subong sa Riyadh. Araman si Orlando Similiano, watching kami pirmi sa Zone 4, Butong, Barangay San Pedro, Binalbagan. May gabi sa tanan ko nga mag-action. Si Christian Roa Araman, kag naga-monitor man si Bia Jonathan, Mary Grace Eugenio Fermin, Maricel Arivalo Bindol, salamat gid. Jo Marie por Mintira. Good evening, Exxon Brian. Greet ko lang si Jerry Pilaes, Ginny Perez, Binalbagan. Monitor sila subong. Tintin Sogon Brillantes, naga-monitor man. Ambal niya, para sa akon, isa ka mga rason ang broken family kag abuso sa mga young female child. Tamyaw ko, Brillantes family sa kay Orex Sogon kag Lola Consing Doria sang Mandalagan. Valencia Kenneth Araman, monitor man gani si Marilyn Grace Busayang Rimada. Jane Villarosa, salamat. Si Tad Sioner Ruiz Amar, Isabel Marie Lozada Araman, si Melvin Mahinay. Good evening, Sombrel. Yung lang ko gani Tamyaw, taga Sibukaw. Grupo Palupig, Albert Bunog, William Kiwi, kag si Utoka. Pamatigid pero may action Bry, salamat. Jose Mongcal Torilla, si Jose Magbanwara man sa Cavite, salamat gid. Si Mary Jane Salodares, good evening, Sombrel. Tamyaw ko lang Salodares family sa Pontevedra. God bless. Sheila Marie Makilan Avila, naga-monitor man. Every night ka na nadungagan naman ako. Considering tumalan na. Regards lang kay Tatada, no? Anong name na sang isa man? Doon di ko mabasahan. Moring Comitel. Ano naman? Edwin Miranda Sr. naga-monitor man. Ang banya diri. Action Brian muna ang resulta sang sobrang paayon sang gobyerno sa China. If Smart Tadio Salcido, thank you. Araman si Erwin Gonzalez mag-aksyon. Ophelia Galero Arce, salamat man. Paul Spat III, kag si Madam T. sa Esquadra sa Binalbaga naga-monitor sa sini nga mga tiniyon. Action firing line. Dali gidang daw kadamo gid nga pamangkot regarding sini. Daw nadula naman to ding balita mo. Ang DBM aksyon kon Department of Budget and Management nag-alokar sang 23 million pesos rehabilitation para ya sa Bacolod City Public Plaza, na? Iringin palayag sadto ni Mayor Evilio Bing Linerdia nga ang project gina-implementar kalon sang City Engineers Office. Ang kontraktor sini nagaplastar na kag in fact nasugura naman gani. Damo naman na trabaho sa plaza mo, no? Sang nagligad sini nga adlaw. And ang local government units naka-receive ini sang project nga amo ni ang DBM nag-provide sang 23 million pesos dako, no? Dako nga pundo na for rehabilitation. Sa nagligad to do 2017 mga 10 million manadagin allocate man mo for rehabilitations sa mga fountains, mga kaksyon, no? Plaza fountains, ang mga railings nila, kaga mga benches, mga kaksyon. Pero ning gin-mention ko nga mga fountains kag railings ginyo, ginpangakas man ni subong, di kaluluoy man sinigalino, ining 10 million pesos ning to be exact 9.8 million pesos gikan sa Department of Public Works and Highways sa DPWH sa paghinakop kag pagtrabaho ni Congressman Greg Gasataya. So ining mga ginmention ko sa mga gabi nga mga railings kag mga kwan ito pinanggabot man na dito anugon na ni gali sang 9.8 million pesos. Doon mo ni tingala ko nakadamo gid sa nagareklamo si Subong. Digida kay check ko si Action and Defensor sa Patrol Abi kung kumusta ng plaza publika sa Matinion. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Kung totalon kong 9.8 kag 23 million pesos, siguro mga ara sa tanan sa mga 30 plus, no? Mga 32, no? Mga 33.8 million pesos. Dako. Action and Patrol may gabi. Action na Bray mayong gabi ang patrol live diri sa areas ng Bacolod Public Plaza.
kay ginsekyar naton ang kumbaga ano na ang panibagong update with regards sa sining awag bala nga pag patahom sa plaza publika sa syudad sa Bacolod kay ti nakitaan din naton action bray kung magsulod ka alindri atubang abi sa Bay Center action bray pagsulod mo, may makitaan kang both sides is may may pagbago na. Kumbaga sa footwalk action bar, may pagbago na. Pinangkakas na to ng mga lubak-lubak abi nga mga simento direksyonan. Gin pang kakas na. Balik ko magsulod kay di action bar, di ba? Daw mga film na di, syempre kitaan mo man mismo, mga gagmay, di ba nga mga bato, action bar, nga gin impon sa semento, amo na diya ang nakaanda naton. Crackstone aksyonan, mga crackstone siya sa unang ginbutang da. Yes, action bar. Pero sa pagkakar naton, may pila diri ka mga banas nga gin pang bungkal action bar, so meaning kin pang to ang mga crackstone kag ti subong empty pa. Pero sa entrance yati may ara na kita sa nakitaan nga changes. Amo ni ang hindi naging ko familiar sa nga sining tawag, pero aton nga nakuha is tawag diri liso or ining daw atisa, I mean liso na ko, hindi na ko naglambot ako ni man actionems anong balya lito ang tisa lito hindi liso ang nagsulod na center pasensya lang construction GM mga bricks na construction na ang color niya ang color niya daw pula na siya pula nga ang kadakoon niya siguro daw mga 6 cm siguro by 2 cm damo sina or 3 cm damo sina hindi na ako magsugpo na basta pati na ko simo hindi mo nang kadakoon niya mo ginabanta-banta ko tsura niya pero basta hindi na siya lito. Ay, pasensya. Tisa. Si Lito yan. Nagliso man to yung sulod sa pensar. Ano aliso? Liso ang nagsulod sa pensar ko instead nga tisa. Okay lang, may problema. May problema. Pasensya lang gina, pasensya lang. Hindi man Othello? Othello Ramos? Ano? Othello Ramos. Wala ko dayan. Si Lito. So, sure na, Bri, ang pagsulod mo din sa Nuwata, makita naton, amo ni ang para familiar na sa aton mga ka-action, inang gina basi amo action-an, labayan, action-an, andi mag-ano, kay basi amo gimato dangalan sinatod, basi ako yung sala. Ay, hindi, ako nagsulod na sa pensar, ako yung pasensya lang gida. Si Lito, amo to nga program, so nade ka na Biyernes, si Lito to. Hindi alam ko na. Wala liso, hindi lito. Bati ako bilito. Beda sa, si Lito, beda. Beda. Never mind na siya. Sige, sige, na. Basta yung nambal ko, pasensya lang. Na mula na nagsulod sa pensar ko na. Pero sa liwate, ang nakakuha na ton nga tawag, amo na sang tisa. Di, amo na din nakita naton na action na Bri, kasi pagsulod ko pagid, kaga makitaan mo na diri ang mga, kumbaga, ang itsura ni Domino, Action Bri. Sa pagsulod mo na di, both side man, is may makitaan ka naman sang daw huruhayob-hayob. Ang amo rin makitaan, mga pagbago, kasi as per mention ko man kaina, ang mga alley diri action na Bri is ginpang bungkal na nila or ginpang kakas nila mga kakson. Gin-mention mo na actionan, meaning ining mga ginambal ko kay ina nga mga railings nga ini kag mga bulubangko da actionan ginpang kakas na da? Di pa yung mga bangko. Ang railings siya? Ang railings yung mga ding gamot na. ang railings action an para sa imong ihibalo, lakip na siya sa 9.8 million pesos nga rehabilitation sadtong 2017. Wala gani action na Bri kay nasubrahan ni siguro ka beautification gin-improve pagid another. Di makon mo na nga bag-ulan na gin-rehab subong pinanggabot naman. Basi nakulangan. Basi nakulangan, kailangan ng pagbabago ulit. Kinanglan guro ang
tawag sa naganiman na communication sang kongresista kag alkalde sa syudad ka istoryahan nila nga sir ining railings na dala na sa 9.8 mo. Hindi na yung pagtandugada ang plaza da nga fountain da nadala man na siya. Pero daw ang fountain daw ay mamatandog no biro nagtahom pagid gani no. Nagtahom pagid gani action na break kag ang isa pagid nato nga notice kay ito ang diri na di ang usual kung makitaan sa may butang bala nga Beethoven bala. Amo lang ding mga tanom nga dogin nanhan gid yan na tawag na may disenyo gid kumbaga. Pero kung diri ka na iya sa may panghigaron ka lang, kita mo gadabong man ang mga hilamon. Isubong may nakitaan gid nga daw kung kortihan na mala direction na bray kay ang mga bato man diri nga ginpang hamtang is pintahan naman duag ini pula action bray. Basta pagbago da mga bricks subong nga bag-o da pagkatapos na may mga waiting shed nga bag-o action sa sunod mismo na no sang plaza publika no. Yes, action bray may dugang naman nga puro pasilungan kag panaguan aton nga mga sigurado ka nga pasilungan sang lover so kung istaranda sa mga naga-istarda. Amo gid gani action na bray kay daw mo ning katiplatan ko subong nga gabi pero may ara makitaan nga mga may edad na naga-oro istorya. Wala lang kubalo ko ning istoryahan nila. Hindi na. Kakalabayan ko lang may issue. May mga issue. Ang iba naman niya lagaw-lagaw lang kita. Kasi bala ang inistoryahan to nila sa natabo kay Sarah kag kay Tio Blau. Ano man sila, nag-relate man sila. So muna, may mga pagbago, mga pila-pila porsyento aksyonan lantaw mo mga pagbago da? Sa ako niya paglantaw action mga is mga 60% pa lang action right. 60 to 65 mga dira-dira. So meaning kung maglabot yung 100% tahom ng Bacolod City Public Plaza? Tahom na, kagkompleto na dingila nga ginpangbungkal the action right is may ara na sanggin butang naman nga panibadro. Kaya ang plaza CR na ganing comfort room da aircon na aksyonan Wow, masulod ko diba? Aircon na da, katahom na da subong. Abot kong gagana, panagyapon ng aircon da. Wala pa ko di actually kaagi, actually na very sulod, pero try to live sulod. May feel ko gid yung ara, gid man to, air condition, gid man siya. Kay ma-testing ko din. Maka-try ko, sulod kay ay basagon guman ang ginahambal mo gid may aircon na. May aircon na da i-check bala kay may ara na da mo no i-check lang bala. Dahil ra gid lang taon ko lang kay posible magdula pa ng signal kung magsilod ko. Dako na da ang gasto man sang syudad. Tumay man ang ginapatahom ang ginapanahon kay kabalo kang siyang ang Plaza Public Action an since before ang image sa dira ko nang iya sini nga imahe da medyo guba na siya aksyonan mo. Yes. Bangod sa mga utod naton nga mga fly by night bala or mga pating mababa ang lipad dira gastay sila pero subong way naman da sila ang nagkalabilin o galing dira subong ya mga kawatan na naman. Mga hold up pero kung kaisa kaya rin ako di sa CR. I-feel ko gid kung ano ginadi ang feeling. Bugnaw man. Bugnaw. Aircon na da kisa ganing ay banda mag-CR pagwa nila habok yan na kay panuhot na sila. Action firing line. may aircon na, may may sound pa mismo sa salon. Kompleto na da. May mga barangay tanod da subong, may mga plaza guard da subong. May sa CR nga nasundan ko, siyempre may ari rin sang nagabantay, gitya. Tapos, ang sa Guwati, may ara kita sang nakitaan 5 ka mga nagabantay, mandiri mismo. Action na, Bray. Galing kay ang inang gabalalantay da, gapungko man sa isa man ka area, ang kinawatay, at tulan to sa may highway, dapit sila, aralan daga sa gipungkoon. Action firing line. Muna gani action, Bray. Kasi given, bala nga, diri na di nga area, is, bisan within lang diri gani action na bragyan nga mo ding balantayan nila
Pero may tendency kung kaisa nga diri pagkatabo ang mga insidente kay man ang mga puno diri makapalipod ka lang gamay. Amo na gani amo mading talambayan sa mga lovers kay amo na ding may dulom-dulom nga mga party. Kag ang Plaza Publica sikat na sa ngalan nga damo nga pablatter nga mga laki sa Station 1 nga naglabay lang kuno gintayaan na sang patalom kag ginhold up gali kay bukaron sang asawa ay ginkuot tagliya sa mga uyab da kay nagpahiram-hiraman siya. Action firing line. Pero ang gipablatter sa Station 1, ginhold up, pero ikaw gumurahon, ginhiram, kag ginkuot sang babayi. Action firing line. Na amo na daya kalaway na sang nawong sang plaza action na ara kapada. Nagmuno lang ko na dula siya basi na hiraman man. Action firing line. Sige, gina-check ko lang pa plaza kay kadamo subong kita mo ang mga viewers taga-saka kay kita nilang plaza sa Bacolod do sumundo ara kana sa umaho binang bungkal pero ginapatahom ni subong. Suliton ko ang balor sini isang DBM nga ginhatag sang syudad ginhatag diri sa syudad sa Bacolod 23 million pesos for rehabilitation. Wala ini siya labot sang unang rehabilitation nga 9.8 million pesos naman niya under sa DPWH nga ginrehab nila sadto sang 9.8 million nga mga railings nga ini pinangkakas man subong. Action firing line. Abot na no klase pang gobyerno ni ato aksyonan. Action na bright amo na no ang sitwasyon sa diri sa plaza. Makitaan mo may aras ang improvement galing kay given the fact bala nga una na ina diri gin renovate or gin kaayo but then ang mga ginpangbutang diri ginluwat naman niya ginpanggabot or ginpangkata para possible man tagulin lain ni gurong ila nga ano mo damo kwarta damo kwarta sana all damo kwarta ba tiyan mo na ang resulta. Anyway, saksyonan, salamat at least na hibalaan sa nagapamangkot diri sa aton maybe guro basta may plano ni siyang maglagaw sa plaza pagkahibalo yang ginarehab pa lang guro ay sa nagkanto na mangkot siya na sa aton diri para hindi man siya guro magkanto da tuga-tuga nga doon di pa naming view Action firing line. Amo man ang gurong ginalaot niya dire. Anyway, saksyonan, so far kompleto naman ang imo sini pagdulong sa balita aksyonan. Yes, actually na Bryce. So live there is doon panalit subong. Panalit nagtulo-tulo ang ulan action Bryce. Pero sige lang sa mga ka-action naton bring lang your fire and also follow. Aksyonan ba si makatawag ka na sa BTAO no? Kag makapamangkot ka to kanuning natabo sa may sumag bala pakadto sa Sigasco do grabing traffic kuno halin pang ni kayna mga alas 5 sa subong. Anong natabo? Sige. Kaya sila nakalabay mo na to kaina. Doon nag-build up dito ang traffic halin gina to sa Sigasco. Paubos dito actually na Bray. I-check lang naton karon kay kaina dito kita naglabay pero nagliko kita sa Sigasco since nga muna gani ang kitabo or ang situation action Bray. So, live day sa area, pabalik ako na siya na Bria for further information ang sa sinang situation dito sa area. Okay, kung aksyonan, kaya kung di ko malambot si Lieutenant Colonel Luisito Asiboche Abe, daw may connection ka mo sa ilang office mismo, direct aksyonan Basi may simyara, dabala sang gamay nga pagsagiranay, o kung na nga sitwasyon. Yes, action Bria. I-check lang na to na kag para dugang pag-information. Angot sa scenario dito sa area action na Brian. Nagsikat pang balita mo sa public plaza baga mo viewers na ba? Wow. Ikaw action na mo. Di syempre damo na di siya ang Bacolod public plaza ulang taon mo action Brian regardless sa mga babaeng mga nagaano dito. Daway naman na sila? Daw naging pahalin naman na sila? Subong guro hindi ta makitan pero kung magtinong-tinong sige balik so una tawag sila plus a girl so una subong street girl na ni sila mo. Kaya mo na action na Brian. Kung wala na sila tawhay gid yung plaza. I think given ba lang ang plaza is damo man sang puno nga maka-attract man sa attention sa nga publiko kag syempre bisan pa picture kag syempre kag hindi pa na di kompleto gid or na 100% abi nga na develop pero makitaan mo gid ang scenery action bright kung ara ka sa plaza
nearby, do pila na lang katikang Halandomon Tower na. Di bla, daw isabla ka lugar bla, no? Ara das latanan ng pinaka-importante nga mga butang sa Bacolod. Halandomon Tower. Nakakas na ng mga laki-laki daw way pagyapon aksyonan. No, wala pa gina-reaction ba? Wala pa man hindi changes. Basta way pa napaobras ang Koreano. Ano to natabo to? Way kakita panday ang Koreano? Action firing line. Kaya daw 300,000, 200 o 300,000 tong sukod sa syudad sa iya. Tiyambalsan ko ako sa Koreano, sir, hindi lang akong bayad sa inyo, ako lang ipapanday. May panday to sa Tangobo. Ano mayo, wow. Oo, kaya bayaran nyo na sa panday ko na, basi mga 30,000 lang, 200,000, no? Sige. Ay, ano ka ba? Mahal to yasang piyak, iyayari ang barato. At kay mahalalon, i-orderon pa rin si Iban nga pungsod. Ay, kalain. Sige. Sa mo next na Brian live diri sa area man sa Bacolod Public Plaza, mabalik lang kita for another situation nato dito sa area man sa Sigasco Action na Brian. Una sa balita sa Action ang Defensor sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Salamat aksyonan kin sabat man ang ining pamangkot sa aton nga mga kauturan diri sa syudad sa Bacolod kung kumusta na ang rehabilitation sang public plaza. So, nagumpisa ni last year, ano? Ang ilang sining trabaho da suliton ko, ang budget dira nga alokar sa Department of Budget and Management o DBM, 23 million pesos for Bacolod City Public Plaza Rehabilitation, mga kaksyon. Grabe, no? So, nga agagin provide ini sa Bacolod, bangod ngati ang Bacolod, posible tawag naton maayad man kag may mga awards kita diri. So mo nga ang ini yang budget sa naintindihan ko nga hindi pwede magamit sa iban nga proyekto kundi para gid lamang sa mga beautification. Pagpatahom sa kaangay sining Bacolod City Public Plaza. Kay tinagpaminto man ta na before gani nga ang rehabilitation gid ka okay man kag di pagin na public demand ang inang plaza nga rehabilitation. Ti ang DBM ko nagpalayag nga dapat dira gid, no? Damo na bla. Kay ti kon isipon ta kadamo sang dapat i-rehab dis Bacolod. Action firing line. May mga merkado kita di nga i-rehab dapat, may mga dalan kita sa mga barangay roads naton nga mga lubak-lubak na going to Handumanan, going to Cabog, gakadtoya sa Granada, may diin-diin na lang. Amo ni dapat ang tutukan sa gobyerno lokal ta. Action firing line. Kay ti para ni sa pumuluyo gini mismo nga nagalinabay da sa matag adlaw nga tanan. May mga corner pa ta di, may mga streets pa kita diri gani nga gagmay pagihapon kagway pagid mahatagan gini atensyon. Ti amo ni dapat tutukan naton. Action firing line. Kala hindi man ni mari-align siguro daw mo nang pingchindi pero kun idiyahan ni sa gobyerno lokal pwede. Action firing line. Kuan ni para ni tanan iya mo anyways para nagin mana ti okay na ang katingalahan talang di kay tinadala gali na sa 9.8 million pesos ang railings da nga gin-rehab before subong pinanggabot na dabo pa ning una gali nga pinanggabot da. Action firing line. Sa pagkanugon sang kwarta sang gobyerno no ay nano nga sitwasyon ini. Last 8:1 ang mga balita na aksyon ang Defensor dulong sa aton sang life extension vitamin D3 mga aksyon pampabakod sa immune system sang isa ka persona kon tawo kag subong may ara sila sang life extension coffee mix. Ang Pinoy mahiligon magkape. Di ko mga pinagid lamang kita diri na kita sa life extension coffee mix nga may ara sang vitamin D3. Pwede nyo ni mabakal sa butika gid mga aksyon halong kamo sa mga pike dira ha. Kag may ara sila sang 10% ka discount karon sa tanan nga produkto sang Life Extension Philippines. Bisita ka mo mag-aksyon sa kuan ila sini nga klinika dira sa may GA Stephen Building Lacson Street sa 100 Maning Burgos Lacson mga kaksyon para sa inyo kapusan. Lunes tob-tob Sabado libreng ka libre ang consultation kag mga medical doctors ang mga amuma sa inyo mga kaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Pagbalik naton karon, basi malabot naton si Lieutenant Colonel Luisito Sibuching pinuno sang Bitaw diri sa Bacolod. Anong tabo sa dalan Sigasco down to Sumag to Punta Taytay corner man? Nga grabe ko nung traffic gidalin pa kay na until 8 o'clock ko sini nga mga tiniyon no. Anong natabo dira nga daw hindi ka gios kayo? Bi check naton bi karon.
Yang basi makahinga, gawaman patrol na pagbalik ta after sa pila ka mga commercial ng mga kaksyon sa aton sila nga pagpangalagan. Standby lang ang muna. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado,
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:10 sa ton sining nga pagpangalagan. Aksyon Firing Line. Pabalik ba ka-aksyon sa Aksyon Firing Line na ginaendorso tagid sa inyo ang habon pampaligo nga makapalimpyo gid sa lawas ta mo ning Zanton Plus Herbal Soap mga ka-aksyon. May katol-katol kada, medyo nagapanimaho ka, jutay balhas mo, doga usbong dayon. Hindi gani, may kaspa kada, ginakuto ka, at magamit na sang Zanton Plus Herbal Soap mga ka-aksyon. Dako gini ang bulig no sa aton sini ikaayong lawas. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Okay, daligid lang makaksyon kay Manamyo. Kita gamay may gabi lang kay Nong Ronel, kay Sir Ricky, dra kag si Third. Nag-monitor gid si Dimitриon sa ton sini nga pagpangalagad. Ginahulat-hulat ko ang patrol. Kay masiblang patrol makalabot na sa area. Grabe nga reklamo sa buong publiko dira sa may kwano. Sa may Sigasco, pagadto sa Sumag, pagadto sa corner sa Putataytay ho. Kay grabe ang traffic, halin pa kay na, bisan gani ang ato na amigo, din nga si Nong Nonoy Manggubat, tong taxi driver, nagahatag sa information nga may asphalt kuno subo nagapang-ispalto da subo nga ton sa mga kontraktor ngayon eh. Di ko na pang-ispalto, man sila Bowser, Noy, ito, junior, senior, nga mo ni oras sa pang-ispalto, kamo yung kabalo nagmuning bakulod, di ka sako niya kang damo-damo, slakyan de. Action Firing Line. Tilang tawang ginhimo niya blas publiko kon may ara ginman sang nag-ispalto kana proklarohon tani karon digidugay. May nagahatag man diring information mga kaksyon. Ariyo, may nagahatag information sa ton nga ara gidra mismo sa area gidayaw sa may lapit sa Sumag Gambalya. Tama ang traffic gid kay problema sa intersection, traffic man. Traffic light kay may go kono ang jeep, ang tricycle ga pinundo sa gihapon, kwa pasayro sa mga loading kag unloading, wala ginasunod ang balik ang parking gihapon kilid dalan, wala gid sang pagbag-o. Amo nagakatabo da subong galiyo. Lawig lang lurotay ko, halin pa hanukoy kag nakalabot Sumag poli sa south nga area. Salamat gid sa nag-text diri, di ko na pagbasahon ang ngalan niya. Concern lang ni siya sa kakatabo da subong. Action Firing Line. So magluwas galiya sa information nga na mga pang-ispalto da subong nga mga kontraktor da kon matuod gid man ini. Tricycle kag mga jeepneys na tonda nga nagapinagusto lang sang kwa kag download sang ilang sini nga pasayro. Amo man ang rason gali kon nga grabing traffic da subong da Sumagda. Action Brian Morgan. Action Firing Line. Pero pa-check ko gani karon sa patrol kay proceed atong patrol sini Matrion lantawan tabi ko na lagyan pinaka-senaryo sini. Daligid lang kay Lin sa kay 8630. Good evening Sir Bry. Palihog lang ko panibagong issue naman kay Bigote kag kay Kalbo.
Kag sa mga alipuris niya, mayo man gid kon politiko nga negosyo wala kapital, kabid ako, hay, bakulod nun. Sino niyang kalbo ya? Daw di ko niklalas ang kalbo. Action Bri, by ilan da ang mga plaza girl pangabuhi mo na sila. Matsyag ko si mo, wala ka kaagi, pigado. Ari, may nagapangaway naman sa akon diyo. Ang concern tadi, kuan ang plaza, ang sigurado ka nga ang plaza girl makabulig na si Imonoy. Dali gid lang. Ara na patrol ta na? Sige. Action an patrol, balikan ko gamay lang. Action an. Dali gid lang kinumos kita nga papel action. Action firing line. Action Bri, mangkot lang ko tani kung dira sa Bata Terminal Series may gabiyahe manada sa Manuling Kawayan. Away. Ang sa Bata nga terminal para na to sa norte tanan-tanan. Kung gusto ka sa Kawayan, diri ka naman sa South, Aridis lamay sa may Lupisayna ka naman niya, ha? Layo na natong bata to. Good evening, Action Bri, tamyaw ko naning Vida di Karisma sa Silay City. Kuno, sign on, sign off man sila to. Salamat, gitbaw. Okay, diri kita sa dalom nga pa sinya silang auctional sa con gods na sila. Okay. Mayang gabi, Action Bri, ang mga bata nga nagabinusong sa lamharon nga edad napabayana sila sang ila mga ginikanan o kon kulang lang sa laygay sila ni Jeromiano niya sang Hibyuan Tapas Kapis. Salamat gid. Amo man akong kisa pero may mga kabataan man nga bisan nga laygay sa mga ginikanan, mga suwail gid. Action firing line. Ang pamangkot ko kay ina nga ang napulo tubtob 14 anyo subong nagabinusong na. Bausus ko amo nang gagawa sa survey. Good evening, Son Brian, para sa ako na mga rason nga gabululusong mga young child female naton kay kulang sa tudlo kag child trafficking si Tintin damo rason no kaluoy lang sa mga kabataan ngayon Action Bri, good PM, nagbusong ang mga babae bisan daw mga bata patungod sa mga binastos nga mga bold sa mga cellphone nga ginatanaw nila. May balatyagon man na sila, maluyag, magtilaw, busong gid. Kita mo na. Ari ng patrol, daligid lang aksyonan na. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyonan, kagi, Kuya Pigado. Aksyonan. Aksyon na, Brian, sa liwat na yung aksyonan, kagi ka Pigado, ay. Kagi. Ako, so, nag-eskwila ko, ginalakat ko lang gani mo, 7 ka kilometro para makatapos eskwila. Kagi, Kuya Pigado. As in, hasta subong Pigado, mantagyapon, aksyonan. Ako ayo lang mga 2 kag tunga lang sa kilometro. Marabing lakat ko suna. Kita mo, batiis ko, gagmay gyapon. Hindi, amala kon sige ko lakat, gadako batiis mo. Subong niya ako niya gamay, no nag-itos pag gani ya. Pero dira kita, kumusta ng area, nga daw ginreklamo ning dalan dahaw, Sabado pa naman subong. Action na, Bri, sang temprano kaina, naglabay kita. Mahal kita siyempre, sa Tanda Station going pakanto diri sa Bitaw action na Brian. Nagliko kita diri sa area sang Sigasto kay may araw sang pag-build up sang sining mga sitwasyon diri syempre mga salakyan. Gin-check naton kung ano ang pinaka-latest nga update diri action na Brian sa Bitaw. Gin-mention sa aton sang personal man rin sa Bitaw nga ang area direction Bri is biara sa ginpahamtang ng mga Bitaw personnel sa ito timpano pa given the fact wala nga action Bri as tala na sila alas 8 subong pull out na sila wala na sila so para action Bri sa dugang nga detalye ari kita liwat dili nagbalik sa Bitaw aton ipaathag sa nga aton subong interviewee in person of Sir Alin Guardamano i-clarify kung ano ina diri ang natabo kung nga may pag-build up sa nga trapiko subong kya nga gabi action na Bri si Sir Alin Guardamano sa nga Bitaw. Mayong gabi, Section Mayan. Mayong gabi. About dira sa aton nga concern, no? Kagayina, before mag alas 8, nag-set ako sa mga tao dira, kay mismo ang ilang mga MC supervisor o motor cop supervisor, nagtawag diri nga ipa-check kung positive pa ang mga tao. So, nag-check ako dira kagayina,
So kaginhabuyan ko sila na hindi pagbayaan kung hindi magtawhay. Okay. So naghaboy man sila sa akon, mga 7:45 naghaboy sila nga tawhay na kag ari lang kami digapon, gina-monitor namon. So nanawag sila mga 8 or siguro mga 5 minutes to 8 na lang din siguro, nagambal sila sa akon nga pwede naman mabayaan pre kay tao naman tagang dalan ni one way tamo kay may gina-construct diri nga dalan. So gin-stop go na nila kagaina halin sa temprano. Pagtawag ng dalas nga tawhay na or ang namon nga term sa radyo nga Oscar Kilo. So nagambal man ko okay pre nang kung pwede na gid lang ninyo mabayaan, okay naman na. Kay at least nakahaboy na kamo nga Oscar Kilo. So pagaboy na nila kagaina, so subong guro nga panahon nga time nga na kuan guro naman nga damo na sang tawag. Kay ang salakyan hindi ta mapaktan. May time gid man akong gisa nga bisan niara gani nga ma-advise lang na sila sa amon nga matin 7 or out of duty sila kadali gapamahaw. Makibot naman na sila ang area nila ga-build up. Bisan nga hindi na rush hour. So base ang natabo, amos na dira ang natabo nga nagulpiada lang nga nag-build up ang mga salakyan. Oh, pero sang sano pa na daw sir nga ginakayo na dira ginabutangan asphalt. Ang akon nga exact lang nga nakunan ko kay hindi akon duty sang last nga nag-advise sila nga may kuandira nang sa mga upod ko pa do ang ako nang na-info nga nabalan do sang nagligad sa nga semana. Nagligad nagligad nga semana. Aksyonan. Hindi ko lang makuha Aksyonan. Mangkot kay sir kung subong naga-espalto gid man sila, nagapang-asphalt sila subong? Nagabutang asfalto subong sir. Amo na gina sir ang haboy nila na naga-sige pa sila kayo sang dalan mo nang kuan nila ang haboy kung lagi nasakon. Okay sir, kung na pang-asphalt gid man sila, may ara sila communication sa inyo nga mangayo sila bulig sa bitaw abi kay base mag-build up atong pang-asphalt nila sa traffic? Yes sir, balin sa akon yang nabalaan automatic naman na sa amon basta may gina-construct na dalan ginapadala namon sa enforcers mo. Amo na nga amon nga kuan kay basta gina-construct na dalan concerned ng ginaya namon automatic or amon sa alas 8 nga ang bisa mag-over pa na basta ga-build up pa hindi ginanila pagbayaan. So meaning action an before nag-asphalt di sila subong nga hadlaw, nag-inform na sila sa bitaw nga mag-asphalt sila subong. Amo na nga ito nga punto da. Kabalo na sila sir. Yeah, yes sir siguro sir amo na nga ako na kuan nga nakapabalo gid sila siguro kaya mo to nga nagtawag diri ang mga supervisor nga hindi gid pagpabayaan kay tungod nga gina-construct at baysan mo ang mga tao dira nga iman gid ang area. Amo nang ginhaboy diri. Tinga anyways tiway naman nilabot ang bitaw di kay gina-question naton di nga na pang-asphalt ni sila yamo ni oras. Las 4 sa hapon to. Gani sir ang nakana namon. Ang kay intindi ko ya sir, I'm sorry, ang intindi ko yang bitaw matrabaho lang kamuya sa pag-traffic pero sa amo ni dapat nga mga inuras nga na pang espalto ni sila yung amo ni nga kadamuon sa salakyan sa Bacolod man do nano nga sitwasyon ni man. So ang ako lang sir concerned duman no sige kay ipakuan ko gina kay Colonel Sibotsina sa Ostugid nga hasta yang mga rush hour ga sige pagid sila nga wala gid sila bala sa ako nang idea do wala gid sila bala nag pabalo gid bala sang eksakto bala nga ilang time tani or kuan lang magtira gid sila kag isa pa guro ang bitaw guro like for example ma'am balbing contractor nga sir bitaw bang construct kami dalan amo ni oras las 4 sa hapon tob-tob amo niyo ang bitaw pwede gina makapamaliban ay sir hindi lang kay mayawan kami na karon niya di ba sir pwede gid sir mo gina kuan sa ilang kung may kuan gid sila may signal gid sila sa amon niya ginahatagan na ng instruction dayon diri sa opisina ang mga ila supervisor na kung nag-advise di sila na amo sina siyempre ang mga tao na habuyan gina nga hasta kamo sa oras nga amo sina kay ma-build up na kay ila gina nga tapuson sa amo sina nga time. Okay, anyways so bong sir tinapabalik ka to tawo or ano na nga sitwasyon?
Subong sir, wala na ko kuanggit kay bali nag-out na gid ni sila kay bisan sa mga supervisor o wala na ko idea ni Subong kung anong kanila. By the way, action na Bri, nag-connect kita kay Sir Luisito Atiboche. Nag-message lang dito siya sa aton action na Bri. Since na-mention man nato ng ining issue, kaga ting na sa text message din ni Action by hayag ni Sir Atiboche na may ara sa overlaying ang DPWH rason kung na nag-cause man ang traffic. Kaga din clear naman the Action by nga may ara sila sa mga men dito sa karon. Okay. Actually, ang bitaw aksyonan din kadto na tondira nagpamangkot ako no gid ang pinakarason. Now, ang bitaw yan nagtrabaho na sa ila sini obligasyon. Ang gina-question ta diri na ano ning taga DPWH, mga kontraktor way ni sila hinalungong nga sa amo ni nga mga oras sa syudad sa Bacolod sa kadamuon sang salakyan ng pang-espalto sila sa isa ka linyada. Why na di ang bitaw out na di sa amo sini kitikay na didto naman sila gani mo nag-manage naman sila mo. So gina-question naton diri subong amo sini. Anyways, aksyonan, salamat gid. Yes, action na Bri, una lang din naton ang dito, but then i-try naton nga maka-penetrate dito mismo sa area kay even gani nga traffic dito kag di makakuha kita sa gamay man nga mga clips para ipakita man naton ang sitwasyon dito action na Brian. Sige. So live diri sa area man sa bitaw, una sa balita sa action na defensor. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Salamat Patrol Aksyon na defensor sa Patrol with Action Alvin Graba. Nano man nga sitwasyon duway man niya gatuon ning mga kontraktor dahil sa dalan man. Nga daw ga pinagusto lang ni sila kapang butang sang asfalto kag construction da nila da pagkatapos way ginyogid makit ang sitwasyon daw kung ano ming matabo kung magpamutang kita sa asfalto mo ni oras. Action firing line. Abing trabaho nyo na, abi butang nyo man sa lugar na, butangan mo karon mag-asphalt ka mo da, alas 10 ang gabi, hasta mag-aga. Pinagusto ka mo da, kay way may galabay, damo, slakyan da, kundi way gid may reklamo. Action firing line. Ariyo, galinupad ang text diri sa aton kag tawago. Ay nano maning traffic kagina pa na di, inayawan kami ya kaigod-igod diho, nga amoning sitwasyon man. Gali kami nagpang-aspalto iya nga mga kontraktor. Action firing line. Ay sus ko nga mga tao, inainib lang ato, lang nga gaganar lang taya, pagkatapos way taga huna-huna sa publiko. We have on the line si Engineer Leia Hamiro, sang DPWH sa District diri sa Bacolod. Ma'am, good evening. Ngayong gabi. Section Brian. Section Brian. Ma'am, may nagpang-asphalt gid man subong nga hapon, ma'am, dira sa may dalan sang Araneta down to Sumag from Pahanukoy siguro ini or ano nga sitwasyon? Oo, may ara gid man kay nasa obra sa IDC. So magamo ni bisan amo ni kasakuon mga pang asphalt sila, why sila time abing like for example magulugab abing para magtulutawhay man ang lugar, grabing ugtas ang commuters na ba? Actually, na-schedule na nila. Kaya na-jutay naman ang nadala Action Brian. Actually, ang nabili, ang ilaw braso mo, mga 200 lineal meters malang. And then, dira na siya di sa outer lane. Kasi natabuan nga ra na ng area. Balang nag-constrict kalapit na sa ni Taytay. So, in 10 minutes, mahuman na nila na. Pwede naman na nga maagyan dayon. Mula na di kay ang equipment, bala kay kadako mo si nagdudutok-butok ka, considering ang sa babaw-babaw na daw constricted na nga area, di ba, gabatol na da mo. Okay, so sigurado. Ay, okay. Siya mo nang pinakarason kay Gliso, at least natumbok na ton kay mga nag-text aton diri, mga taxi driver, mga jeepney driver, ara pa subong area nagaigod pa sila gyapon ti subong nagapamati kamo kay Engineer Himora o kon Hamiro nga amo na may nagapang asphalt dira subong tani next time ma'am no ibutang man nila basi maayo tani mga kontraktor amo niyo I will take this opportunity na lang mapabalo nga ang subkon sina which is the inner lane lapit na sa island i-asphalto na nila kuno i-asphalto nila schedule is Monday. So nagayo ko to nga it should be like 8 o'clock bala kay para daw
Kuha na hagan-hagan ng traffic kasi working day na mo, di ba? Taw-tahaw na, Usually ang magsako ta is 5 to say 7 o'clock, no? So fair naman na mas sila sa 8 balak na kuan. So sa Monday, ang subpon sina asa mahumana da mga 200 meters again. Sa may island na yun, Center Island, ma-asphalto naman sila. At least lesson learned ini subong amo nang hitabo dira kag basi mag-communicate man sila mami sa Bacolod Traffic Authority kay daw ang iban to ay nabutangan maigid sang traffic enforcer ba inayawan gid ang publiko ta. Nag-request ina daw na ulihi bala kay daw kakuan man sa ilang nga pagpabalo. So amo nang hitaw daw wala na naka-respond kay wala na to office at the time. So next time kuan na sila nga mapabalo. At least subong nga Monday, papangayuan tagin na to sang kuan sang assistant sa ila. Personnel bala nga magman sang traffic tada. I see. With that, ma'am, hamero salamat gyud sa mga time sa mga gabi gid sa vlog kanamon bangod sining reklamo sang publiko halin pa kay na. Good evening, ma'am, mabuhay ka. Ano, sir? Siling ko, ma'am, salamat gid. Good evening kag mabuhay ka, ma'am. Ay, salamat gid for asking na ma-inform ang public. Next time, we will do it more proactively para nga mas kabalo sila. Salamat, Ged. Dali na, Ged, ma'am. Magpalagas. Take sa balya, las 8, dapat kuno mga las 10 ang gabi para sila-sila. Nagid lang. Agusto sila asphalt, ma'am. Daw mo sila. Walan mo kuhaan mo na sila. May araman sila schedule. So, sige lang taon ta kung maayo ta sila, ha? Oh, yeah. Salamat, ma'am. Good evening. Okay, may gabi. Salamat, ma'am. Action Firing Line. Ang taga DPWH Action diri sa Bacolod, Assistant Engineer ato siya, District Engineer sa DPWH. Amo lang nang madasig ta matawganda kay ila diring ang ila sining manager gid mismo sa DPWH Bacolod alog na mo bot kung taga diin na siya. Action Firing Line. Duay man na siya gana dis Bacolod sabat-sabat sa mga palamangkutanon sa publiko pero nga sagi ni siya katinirdi. Daw kadamo pa sa mga question ni siya pero daw hindi gin magsabat may pa si Engineer Hamiro kay nagapathag pa kung gisas publiko. Action Firing Line. Ang mga kontraktor man da ba huna-huna man kamo ay ibutang nyo man ang inyo nga trabaho sa husto nga lugar. Pareyo ni subong. Ang arimi nagatext sa akon diyo nga dapat kuno alas 6:30 ato na siya kuno Action JM sa Dulid. Subong alas 8 na, ara para sa subong sa may taytay, sumaga igod. Action Firing Line. Ilan tawa anong halit bala nila sa niyo? Ang iban way pakapanihapon. Ang iban da basi may negosyo pa rin nakadilatar niya. Tangod sa ginatawag nato niyang ang inyo blang nga trabaho nga wala gid sa husto nga lugar na. Action Firing Line. Lugtasan maning mga taga DPWH man nanano man ni Sulaiman. Ti kun hindi mo pagtawagan don di gini maliwat ang trabaho nila. Ti sa Monday bantayan tanay kon las 8 las ang gabi pisa sila o kon las 10. Basi ka monitor man ka mo da. Isip man kung kaisa sa trabaho niya. Action Brian Morden. Action Firing Line. Las 8:31 sa aton sa nga pagpangalaga ng aton sa nga balitaan makaksyon dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Oil. Basi nagabululotod dyan nyo da sang kwan. Kung ano nakaon nyo, panuhot, palanakit, lawas nyo, iba nyo silang sa Zanton Plus Herbal Oil mga kaksyan. Ang kinalain niya sini, sa iban nga balanyos, kay ni saya hamot, daw ga perfume ka lang ya, daw may bench ka lang ya nga perfume ya. Ano pa mga Victoria's Secret sa blang, ano mo naksyon GM, no? Ang mga mahal na amo niyang halimbawa duway kaya ga pang manyos iya sang kwan mo sang padula panuhot do ga pang perfume kay mo ya amo nang ihimplo ko gani nga kon gabi sang una magtulog ka ang asawa mo kag bana mo duway ga sapak sa imo day mo talik danay labi na gid ko nagaedad na kamo tag 40 duway na sa pakanay na sa babaw sang katriya. May lang kung bagong kasal, tag 3 ka tuig, pagtupa sa katrig, sanay, permi, ako sanay. Pero kung nag-edad ka mga 40, duway na ka mula abot sa kaysa kag-isa. Pero sa pagbanyos mo sa Zanton Plus Herbal Oil, kibot ikaw mo kag-asawa mo, naghakos na siya man, hindi ikaw, kundi ang kahamot mo lang. Action Firing Line. Pagbalik natin istorya ta party isda with Action Eden Abuso. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagal, ginaendorso taman sa inyo mag-aksyon ang Evergreen Herbal Capsule nga may ara sang bulig sa lawas sa pagbalanse, amo ring pagdula sang sobrang sugar, sobrang kolesterol, ang imo sili sobrang uric acid man, asin ang tambok, ang creatinine, ang kaglakip na diri ang constipation mga ka-aksyon, Kay kabalo kay ning Evergreen Herbal Capsule, may ara sang vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, ang potassium, iron,
Araman makaksyon ang magnesium yasiri kag ang calcium, zinc kag iban pa. Makabalanse ni sa lawas na ton kay kumpleto ini sa mga sangkap kaangay sang turmeric, ang saluyot, malunggay, ang palaya, wheatgrass, ang barley grass kag vitamin C mga kaksyon. Kagang ini siya ang quality products sang Doc Gico Alternative and Health Food Center nga aprobado iya sang Food and Drugs Administration. Action firing line. Sa dugang detalye po, hindi mo katawag sa 0910-126-4595. Pangitan nyo lang si Doc Crispin Gico, mga kaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Mayang gabi lang kay Litol Sibuan, naga-monitor sa cemetery sa Pampanga. Taga-tamyaw sa mga family column. No? Salamat. Katiber Araman, si Sir Reynold Yusana, naka-home siya. Si Mary Medj de la Rama, good evening, Action Bry, nakatuto kami di sa Talisay City. Greet lang si John Binlota sa La Castillana. Jocelyn Kalamaan na naman, Action Percival, naga-monitor siya. Halang ko na kay Kagawa Jofred Zapanta, Engineer Joseph Imboltorio, Police Major Romeo Vargas, sang La Carlota, always ina. Roel Larawan or Lanawan si Roma, salamat man. Si Lloyd Calzado, kadako gali sang budget para sa Plaza Bacolod, no? Pero nga mangihi ka, may bayad pa, may bayad na da. Maintenance kuno si aircon na. Ay, nanong sitwasyon naman. Si Joel Lampago naman niya, hi Sir Bry, good evening, hindi lang pag-mention, ati pasensya, gid ka na mention ko na. Aga pamangkot ka man lang party sa kwan. Tag 20 gid ang panid. Short size. Duwa kita sang layis na mo, depende na sa nagabaligya mo. No? Pasensya gid na lawag ko ngalan mo. Pero di ka man dapat madlok ka. Kiti mangkot ka man lang. Ang kompetiran, so nang short size na tag 6 pesos lang na mo. Ang long size ya 8. Subong niya tag 20. Grabe man, no? Do sobra naman ang panguyadi ba? Salamat gida, no? Si Smart Tadio Salcido naga-monitor man si Matinion. Okay, there is a piyak naman niya side. Aria. Why ko ng mga teenager naton goes to early pregnancy for some reasons, namely lack of parental guidance and the millennial kuno upbringing. John Lambatin damiyaw niya or domio pakaw bantayan utod. Okay. Daligid lang. Good evening, Sombray. Asos tuod gamay batis mo ang di ko na pagbasahon. Basta gini nga nadayaw gani. Kumahuya ko sa gikabadaya kabasa kay doon dituod. Pero salamat gid ha, salamat gid. Okay. Daligid lang kaya pa iba na. Action Bray, good PM. Amo na ang effect sang nagaduging droga. Tamiyo lang family Gonzales Gani Flores kuno kagani pagid sa Magalion. Salamat gid. Good evening, Action Bray. Ti ano ang move sang labor sector? Tapos na nikina. Action Bray, good evening. Monitor lang ko niya. Pero may tamiyo ko family Tabares kag sa tanan-tanan nga naga barangay Tambad, Kawayan, Bokiran kami. Ano ni man? Sang Kawayan. Pero ti katugnaw from Kagawad Isabelo Hirali Junior. Ba si Kagawad? Basta na Kagawad? Tugnaw gid. Good evening, Action Radio. Daw intuli na iyang Duterte. Sige pang imbitar sa mga inchik na adlokid siya sa liga nilang pamata. May takita. Action Bray, good evening. Mangkot lang kami kung saan nila panghatag ang U-City man. 2020 na. Check na to na bi. Matahom ang Bacolod Plaza. Kaangay sang Halandomon Tower. Mas matahom ang bulsa nila. Do binalaybay ng imo yato, no? Sige, last 8:43. This time ko ang kong gamay section Edna Boso kay may mga resulta na to yan, mga isda to nagkalamatay ito sa hinubaan to mga kaksyon, no? Check na to na. Capital Reports. Action isda, action Eden may gabi. Mayang gabi, Action Bray do kada Sabado do sapak. Sapat-sapaton. Sapak ang ginaistoryahan. Ganito, no? Si Nanay
Villalona, nanay Ano? sa drama, tabla sa drama ta? Si Nanay Esther Bell? Oo. Oo. may- Nagpamati ina si Nanay Esther Bell sa Mayuhom naman isa subong mo. Oo, kung teleserye, guro Action Bride, ginahulat sa tanan ng aton nga love team. Yes, purti. Oh, yes. Purti. Oh, yes. May pamangkot di ko no kung single ka pa kuno, ati single pa ni siya. Pero Correct. hindi na available. True. Martin. Oh, true. Kasi bisan may boyfriend na, kundi pa man lang niya kasal, single gyapon, no? Correct. Oo. Pero di nyo lang pagtaguon, pareho kay Sarah Hironimo. Daw ginang budlay Action Bride, no? Kasi makasumbag si Lidisma kag tumbling lang, Ano naman? Musta ng isda to, nga nagkalamata ito man, Oo, ginahulat pa ni Sarah Hero. Ni Sarah Geronimo. Yes. Ginahulat gyapon Action Bride sang lokal nga panguluhan sang banwa sang hinubaan. Ang resulta man gikan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Sagin patigan nga test sa mga nakit-an tublang nga isda. Nga nagkalamatay sa tong Pebrero 19 sa suba sa Barangay 1 sa hinubaan. Tisuro kay Mayor Ernesto Estrao samtang ginahulat ang resulta Action Bride. Padayon man ang ilang investigasyon kung ano gin man bala ang ginhalinan sa pagkapatay sa mga isda. Bangoti, inatanaw ko no bala Action Bride nila ni Mayor Estrao. Nga isa sa mga rason kung kung nga nagkalamatay, may nakita ka man nagkalamatay nga isda, bangod nga basi may mga ginapang-ula bala nga waste material. Gikan sa mga small scale mining na ara sa lugar. Di palayag ni Estrao sa ila padayon nga monitoring, wala naman naduhangan o kung wala na sang may nakita nga mga isda nga nagkalamatay sa amo nga suba Action Bride. Kaya ti kung tanawon lang sa palibot, kag kung tanawon mo man Action Bride, pangabuyan asang tawo, duka lang alang man nga may manghalit pag ida yung manghilo pag ida Action Bride sang ilang nga pangabuyan. Pero tikay suno kay Mayor Estrao, may mga sa puno gid bala Action Bride kumbaga sang suba, may mga gulong baga guwaan na da sang mining, small scale mining bala. Diba si dira ginapula ang mga waste material, may mga chemical pa na dan kay sa Action Bride nga posible makahilo man sa aton nga mga isda. Yung isda bala Action Bride may feelings man na. Yes, oo. May kabuhi na yan mo. Oh yes, correct Action Bride. Kag hindi na sila dapat pagpabayaan man kag pabuyan-buyanan ng mga iban mahambal ni Action Bride mo nga pati amo nagkisabala nga mga issue ginasapak pa. Pero ginakaon ni Action Bride sang tawo, hindi lang pangubuyan kundi ginakaon taman Action Bride no. Nga makadto na sa lawas tabasi amo naman na makatuga sang kun ano-ano naman dira nga mga virus. Si Mayor Estrao Action Bride pamatian talang sa sunod naman kasi ang iyang tingog na preparata ang pagpanginwala niya nga sa mga report ni Action Bride na nagasaylo siya sa political party nga Love Negros gikan sa United Negros Alliance. Suno kay Estrao wala sang rason nga magsaylo siya sang grupo bangod last term niya na. Kag nagpalayag ang alkalde Action Bride nga wala man na iya sa political party, nagadepende ang luyag kag tuyo mo nga magserbisyo gid sa pumuluyo kag paghimo sa mga nagakaigo nga proyekto para sa banwa. Nagpasalamat man Action Bride Estrao kay anay Gobernador Alfredo Marañon Jr. kag karon Vice Gobernador Jeffrey Ferrer sa mga nabulig man sa mga ini sa iya kay palayag ni Estrao Action Bride no. Nga yung ginakilala subong niya kag ginarespeto amo si Governor Eugenio Lacson nga nagapati man siya nga ginapadayon man ang mga proyekto sang nagligad nga administrasyon. Daway nagin man problema kon sa pinakamataas nga posisyon diri sa probinsya Action Eden like Vice Governor kag Governor kay nag-merge naman gani mo kon ang tawon ta subong daw ka smooth gani sang dalagan sa panggobyerno tas probinsya. Correct, Action Bride. Kag amo to ba wala bal ni Mayor Estrao
So, reduction ba ako, kinanlan mo lang slate, abi, pagpadlagan mo para at least may mga backup ka man. Pero kung sa serbisyong paghambalan, action ba, ito nga pabilin magyapon sa isa ka politiko kung paano niya na-i-handle, paano yung mapatuman ang mga proyekto. So, ano na yung mga issues siya nga halin sa ano nga grupo siya gani? Love Negros. Love Negros, nagsaylo sa Unega. Kanto sa Love Negros. So, walang katotohanan yan? Walang katotohanan. Ay, so sino nagpalapta ng istorya na yan? Ang mga huring-hur, kabalok action may pakpak ng balita mo. Ang iban kisa galing. Bisan hindi balita nga to, bisan chismis lang. Ginabutangan pakpak para may istoryahan. Kung sa bagay, ang politika action Eden, hindi man nato matago ang kabaturan since nga ang pamulitika, gubanay na di action Eden mo. Do showbiz man action ba mo do mga artista man ang ato mga politiko kay ti kadagiho inabantayan. Amo na gani nga nag-giveaway na lang ko kay artista ko tani mo. Damo girl scout sa ako. Ano na tong tingog ni Mayor man? Oo, si pamatian to si Mayor Danay action ba. Sige. Wala sila nga nag-silo kasi nga masaylo pa tatay last term ta naman wala ko yung katulok sa sa political party ang inatulok ko serbisyo sa pumuluyo kundi kita maka nga pagkahatag sang kayuhan para sa Banwa Sinuban para sa Banwa sang ukon sa mga pumuluyo dito kita now tungod guys sa nagdigat ako man naton paslamatan sa kay Gobernador Maranyon kaga of course ti ang aton subong Vice Governor Jeffrey Ferrer bulig sa aton ti Pruti ang ginakilala ta subong nga gobernador si Bong Lacson so dapat magrespeto man kita sa iya sa our governor kita nga ang tanan ng programa sang nagliga administrasyon of course ti ara man ti Vice Governor Jeffrey Ferrer amo na nga ako niya paano hindi na kita siling kuan pa sa politika ka last term sana mapahoy na taya. Nan, ti amo na action bray. Ti padayon lang na iya ang mga programa ara lang na dira. Tikon ikaw pareho kay Mayor Bistraw nga maapektuhan ka dayon, makakita ka kontra action Eden? Correct, action bray. Amo na bala bali action bray. Bisan ano pa na mga tinaga pa dang yaboy mo sa mga tao. Depende man nagyapon kiti kung guilty ka ti ang iban ma-react. Pero kung wala man lang ga-apekto sa imo action bray, pabayaan mo na lang kay bisan himuon mo kung hindi, mayambal gini iban nga tawo. Intriga politika na mo. That's why nga once gini mag-intra ka sa patag sang politika, dapat ang imo dulonggan ni medyo dako-dako ng buho niya nga pwede kalapos-lapos lang ang mga istorya action Eden. Correct, action bray kaga ti ang imo nga tagipusoon. Patigahon mo na lang sa mga nga bagay. Basi matumba ka way pilas bla. Ikaw lang perde kung action bray mo kung tapakon mo na. Correct na kag subject ka na naya sa kritisismo once nga nag-intra ka sa politika kag kun hindi ka kabalo magbaton sina ginadibdib o ginabi may posibilidad nga makaproblema kagid action Eden. Correct, action bray kag basi bala nay wala kay blood matubuan kada. Gusto na. Hindi. Brian more than 4. Why pa. Sa lasong ko na. Kabudlay pa. Mga dason-dason lang na. Palabaon na nailiwat ang buhok. Medyo patsabiliyot ang face. Why na tsansa? Madami nakita ko to. Dason-dason na nga mga tinuwag. Dason-dason. So, sakto gid 2020 subong no. 2021, 2022 di ba gin-iso. Secret lang. Basta ara lang na sa. Yeah. Kung ginanan man og jingle, ala ka dia. Purti ba? Yung kontrata na yadaan mo kay para may witness. Kung sa bagay, basta libre may gina problema. Agay. Okay Pero damo to isda klamata yaw? Hindi mag-action bray. Mga kumbaga butang ta isa or isa kagtunga nga balde action bray. Diyo tayo mananggal. Basi ton guro na kwanto na may nagtubod lang nga daw natabuan gid nga sila ni nakakaon bla. Correct. Or nakainom sila abi. Oo. Nakakaon. Kainom mo rakon ba? Tsakto nakaya sila sa tubig mo. Sa tubig sila. Sige. Salamat gid action Eden Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Alright, sige. May man ganik nga
tayo man lang itong isda, way ginagdamo. No? Kiti makulbaan naman ta, kasi may red tide naman. Nga kung may red tide niya, sa isa ka probinsya, gina-check, ginaya sa aton sining mga otoridad, kay basi malatnan, taran-taran, ti mabudlay na pagkaon, takisda kron. Last 8:54, may gabi lang kay Arnold Susin. No? Good evening, Exxon Bright. Tani, 12 a.m. na sila mag-aspalto da. Para hindi hassle man. Tamyaw ko lang friend galantaw subong si Pretty Boy Kenneth Waniza. Salamat kid. Si Milag Rose Araman nag-monitor man sa sining nga mga atinion. Damo ginagugta subong niya sa kuan iya ho. Hambal sang natabo sa sumagda. Good evening, Sir Bry. Grabe sa Bayawan ato balagin patay nga counselor. Ato kutugapon. Grabe ang gamo subong, sir. Damo ko mga istorya about dito, Bayawan, sir. Hindi lang paglawag ang ngalan ko. Itud ka. Ti counselor gin patay. Hindi ko na pagbasa ko ng text mo. Okay. Good evening, Sir Bry. Ang aspalto sa sumag, dapit. Do kamayo pamana sang dalanda, ngagin asphalt na naman. Damo gina sila ya kwarta guro. Inang way takbalogid, no? Si Ispares naman ya NJ Lloydy Calzado ang ila kamol. Para magdamo pagig kuno or magdako pagid ang ila kamol, mga kaksyon. Si Nanay Stella naga-monitor man subong ganito, ugtas man siya. Kaya dira siya galabay mo. Siya nanong ya muniuras mo mga asphalt kay mo yung nga sa sumagdan pangumpra niya maghapon mo, no? Tag las 4, las 3 gadagsa diyang mga manugkumpra halin sa Putataytay, halin sa barangay Kabog. Kung kisaan taga Tangob, Pahanukoy, dira pa nagapaamulyo sa sumag. Kiti kompleto naman mo. Ang nagapamakal dalin sa barangay Talok, barangay Abuanan, Tabunan. Dira nagapangumpra kay lapit-lapit iya sa ilang lugar. Tina pang asphalt ka mo ya, nga 40 na kagutog da, plus pagid sa mga dungulis da nga mga tricycle driver kag mga jeepney drivers da nagsalalamo kamo da. Action firing line. Ay nano nga sitwasyon ngayon ko kantahan tanis lanay sa mga gabi ho. Only you. And to fill my heart. Ginatamyaw ilang kunong pamilya niya sa DSB. Araman si Tom Diniega. Naging man si May Comsay Bernardes. Action Bright pamatigid sila tatay kag nanay Saning. Si tatay Rene Mungkal gini nag-monitor man sa Sinima Tinian. Ang balita na action dyan, way tagid malambot na kay nakatutok kita sa ibang pagid balita kina. May angot tani sa driver to lang agin hiluway sa custodial facility sang Manapla PNP. Ato balang na aksidente kahapon sang kagahon nga 4 gid patay porte man to nga hitabo sila, no? So natapos na niya sining reglementary period. Hindi reglementary period. Why man sa may nagpasaka kaso. So ginpagwa of course ang police. Pero kami magpasaka kaso da filean na siya. Regular filing ang gwa sina. Kag papanaugan sang warrant of arrest pila kadlaw if in case ginman. Pero ba si Wyman Gora? Si Madam Portia Familiaran, ang tiayon ni Vice Mayor Elcid Familiaran, naga-monitor man sa Sinima Tinian. Salamat gid ma'am. Kag may nakita sa igo pang oras sining ato nga pagpanglagan.
Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng aksyon Rex Cantong, amon sininga news sa program director, station manager sununa magbanwa. Sa technical side, we have action Nelmar Madera, kag si Sir J.M. Baikin. Naghingagaw pa si Sweetie. So, kanami sa music mo ba? Kagi nyo naman nabatian mga aksyon ang isa naman ka memorable nga istorya sa Action Firing Line. Magilibati tabwas sa magyapon nga kon sa Lunes ha. Ang yapon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Good night and God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.